Inen Digicast Negros 10. Ang top 10 stories sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Nobyembre 7. Staff sang Rafael Salas Park sa Baguio City wala gid pa report bangod sang baho sang sulfur. Bagyo Marce naglandfall na sa Cagayan. 104 ka mga negosyong napasara sa Bacolod bangod wala business permit. Mga kiosko lang nga nag-extend tubtob October 31, makabaton sang kwarta gikan sa food vouchers. Kag sa good vibes, sa gaynon isa sa katapos ang Philippine Dragon Boat Team na naging overall champion sa 2024 ICF Dragon Boat World Championships. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bagyo nga Marce naglandfall na sa Northern Luzon sini nga hapon. Nakalandfall na si Marce sa Santa Ana, Cagayan. Makita sa mga video sa ginpost sa mga ahensya ng gobyerno kag sa mga pumuluyo dito kung ano kabaskog ang hangin nga dalasang bagyo. May pila ka mga lugar sa Northern Luzon ang ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1, 2, 3 kag 4 bangod sang bagyo. Matapos maglandfall sa Santa Ana sa Cagayan, magarekta si Marce sa west nga direction kag magagwa sa Apari Bay. Malandfall iniluwat sa mainland sa Cagayan. Magagwa ini sa West Philippine Sea buwas sa aga. Gina-forecast ang pag-asa nga ma-exit na sa Philippine Area of Responsibility si Marce sa buwas sang gabi. Sa number 9, anom ka mga overhead water tank gain take over na sang syudad bangod sang konflikto sa tunga sa mga residente sa Purok Araw 2 sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Yari ang report. Nagligad lang nga binulan sa ginmando ni Mayor Albi Benitez ang pag-take over sang Public Order and Safety Office sang isa sa anom ka mga overhead water tank nga proyekto sa Ngabang Lingkod Party List sa Purok Araw 2 sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Ugaling bangod sang nagapadayon nga bangigay sa mga residente nga nagakonsumo sang water supply kag mga na-appoint nga officers nga nagakolekta sang monthly water bills. Nagdesisyon ang alkalde paagi sa City Legal Office nga i-take over na lang ang tanan nga overhead water tank project. Ginsiling ni City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. nga para mapaiway ng konflikto, ang abang lingkod amo na lamang ang magatalana sang collectors para masiguro nga mabayaran ang operating expenses sa pag-operate sa water utility project. Pati sabong na okay naman sila, kaya ginistorya man din namong kapon mga officer, daw ay man sila problema. Baka eventually, matag lang kami guidelines kaya para kung kamo na ibalik sa inyo, hindi na kamo maglinaway kung paano yan malawon. Kaya sabong kung ano lang desisyon nila, amon ang ila ipa-implementa. Sa programa nga isugid kay Mayor ginpalabot sadto sa mga residente ang reklamo batok sa mga appointed officers ang water utility project bangod sang kakulang sang transparency kag pagpanukot sang tig 200 pesos nga flat rate sa bulanan nga konsumo sang tubig gikan sa mga overhead water tank project. Ang panindugan sa mga residente nga dapat libre ang tubig bangod solar powered ang proyekto. Pero ginklaro man sa mga opisyal nga hindi tayuyo ng supply sang tubig kung ipaagi sa solar power installation. Amo agin paangot nila sadto sa linya sang Seneco ang mga overhead water tank. Inimpila lang sa mga kabangdanan kun nga bulanan nga nagapanukot sila sa mga konsumidor. May amo itong isang awel na guba, kay solar lang siya na kung magtigululan daw hindi man siya makasupply. Kaya ang gusto to sa pumuloy na serbihan, gusto nila wayugin sila bayad yung missing ko. Isulay na to daw na ano na dapat kidagali may kurente gid siya na matakbod. So ano nang matabot? Amo na ano ko ma-request na lang kami sa NEPSE na ibutangan gid ya kontador to ya kay ila to na pangkabit lang nila sa panimala ito nila. Kaya bako na no para matabo karon kamo man di maperwisyuhan. Para magandar ang motor. Magandar motor. Na stable lang kurente ya gid daw. Ginapatun-an naman ni Mayor Albi ang pagpanubo sang bulanan nga 200 pesos nga flat rate kag installation fee para makakuha sang water supply sa mga tangke sang tubig ang mga residente. Sa number 8,
Si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang sakaron, acting governor tubtob sa Nobyembre 17. Ini ang base sa executive order ng ipagawa ni Governor Eugenio C. Lacson sa pagpasiguro nga maintayuyo ng pag-deliver sang basic ag social services sa mga Negrense. Si Board Member Manuel Frederico naman ang gin-designate acting Vice Governor. Si Lacson ang sakaron on personal travel. Ang designation nanday Ferrer kagko ang tubtob sa kalawigon sang travel sang gobernador o kung tubtob sa nga pagbalik. Ang executive order nga gin-issue November 6 ang nag-take effect sang November 7 kag valid tubtob Nobyembre 17. Sa number 7, gun for hire ang ginatudlo nga nagpatay sa caretaker sa propiedad sing isa ka non-government organization sa Kandumanan sa Bacolod. Mayara na karon sang person of interest ang kapulisan sa natabo nga pagtiro sa kay Henry Saldivia sa Purok Zone 1 sa Barangay Handumanan, Syudad sa Bacolod sang Lunes. Sunod kay Police Captain Sherwin Galupar, ang station commander sang Police Station 10, sa ilang nga paglantaw, gun for hire ang nagpatay sa biktima bangod sang pamaagi sa pagpatay sa iya. Samtang nagasakay siya nga motorsiklo ginto para ng biktima sang isa pagid ka motor kagintiro sa nagaisahanon niya gunman sa ulo kagintunaan sang iya kamatayon. Ang biktima ang caretaker sang propiedad sang NGO nga NEDF kag anay kagawad sa barangay Blumentritt sa Banwa, Sambursya. Dugang pa ni Galupar, mayara na sila sang person of interest kag ila pa ginausisa kung ano gid ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 6, mag-abyan nakuhaan sang 1.7 million pesos nga balor sang shabu. Arestado sanday Erlisa Murillo, 27 anyos, kag Judy Libuon, 30 anyos, sa ginpatigan nga drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit RDEU6 kag Bacolod Maritime Police Station sa Purok Gonzaga sa Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod kagabi. Nakuhaan sila sa napulo ka mga sachets ng suspected shabu na nagabugat sang 250 grams kag nagabalor sang kapin sa 1.7 million pesos. Detain ang duwa sa karon kag magapangatubang sang kaso nga pagupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 5, ERC na grant sang application sang Negros Power para sa Certificate of Public Conveyance Necessity sa karon gin-anunsyo sang Negros Electric and Power Corporation ang pag-grant sang Energy Regulatory Commission sang ilang application para sa Certificate of Public Conveyance and Necessity o kon CPCN. Gani opisyal na nga sarang maka-operate ang Negros Power bilang distribution utility sa nasakpan sining franchise area. Kabahin din ang Bacolod, Talisay, Silay, kag Bago City, pati na sa Banwa sang Don Salvador Benedicto kag Murcia. Kaya ginasadbisyuan anay sang Seneco pagi sa joint venture agreement upod sa NEPC. Dungan sa issuance ang Notice of Resolution sang ERC sang October 16, ginapahibalo sang tagdumalahan sang Negros Power ang pagbukas ng ilang mga customer care centers sa Nobyembre 11, magluwas lang sa mga konsumidor sang Talisay, kaya ginapanugyan magbayad sa ilang monthly billing pagi sa third-party collecting agents. Sa number 4, deliberation para sa 2025 budget ng Negros Occidental natala na nga magasugod. Target sa pagpasar sini sa Disyembre 3. Sunod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, nabato na sa iya talatapan ang schedule para sa budget hearing nga pamunuan ni Board Member Romel Divulgado nga chairperson sa Committee on Finance ng Sangguniang Panlalawigan. Sunod-sunod ang schedule sini sa nagkalain-lain nga mga departamento. Kung kinahanglan gidman sang amendment, ining ipatuman sunod sa Vice Gobernador. Ginalantaw nila nga sa December 3 nga sesyon sa Sangguniang Panlalawigan, tigayon na nga mapasarang budget sang probinsya. 6.4 billion pesos ang proposed 2025 budget sang Negros Occidental. 18.82% nga mas mataas ini kung ipanggid sa 2024 budget nga 6.2 billion pesos ang proposal para sa General Fund proper. Kag mayara sang 254.4 million pesos naman para sa Economic Enterprise Development kag Department ukon EEDD.
nga special account sa idalom naman sa nga general fund. May schedule to sa akon sang budget hearing kagapon lang inandin. And then siguro by December 3 amo na ang approval ta, but series ni siya ang aton nga budget hearing sa mga departments. Sa number 3, kutob lang sa mga kiosko nga nag-extend sa pagbaligya sa October 31 ang makaredeem sa mga food vouchers halin sa donasyon ni Mayor Albi Benitez. Gina-require sang Bacolod LGU ang mga kiosk renters nga nagpadayon baligya sa Mascara Festival hasta Oktubre 31 nga magkuha sang certification sa Bacolod Yuhum Foundation antes pa man nila makapakambyuhan ang mga food vouchers. Niagod makasiguro nga nag-operate sila sa ginpalawig sang alkalde ang tuigan nga festival. Ginklaro ni Special Assistant to the Mayor May Kong nga ang gingamit nga 2.5 million pesos nga balor sang food vouchers ang gikan sa personal nga donasyon sang alkalde. Gani magadepende naman sa alkalde kung anong iya nga himuon sa mabilin nga pondo nga iya gintalana agod mabuligan ang mga nagarenta sang kiosko sa tinilikdan nga epekto sang Bagyo Christine kag tig-ululan. Sa 12,500 nga food vouchers nga balor 200 pesos sa kada isa, may masobra sa 11,200 ang kabilugan nga na-claim sa mga kiosko sa Bacolod Public Plaza, the Upper East kag Bacolod City Government Center. Kaina, isa-isa man nga ginscan sang katapos ang Management Information Technology and Computer Services o kun MITCS ang mga ginendorse nga food vouchers sa mga kiosk renters. Iniagod masiguro nga wala sang may ginfeke nga mga QR-coded vouchers. Some people thought na this is the city budget. So daw kaga demand sila sang transparency sang kung diin malakat or nga wala sila naka-avail. So ginhatag na siya ang mga food vouchers. May nagpang-distribute lang. Like ang natupa sa akon, ang ginpa-distribute ko is sa mga ginpang-deploy ta na mga teams like sa police, sa bitaw, sa aton gidi na workforce. Sa number 2, naglabot sa 104 ka mga commercial establishment nga wala sang business permit ang napasaladaan sa Bacolod halin sang Pebrero. May masobra sa 1,200 tanan ka mga commercial establishment ang naisyuhan sadto sang first notice of violation humalin sang Pebrero sa Bacolod bangod wala sang business permit. Gani sumugod sang Marso hasta Oktubre, naglabot sa 104 tanan ang napasaladaan sang katapos sang City Legal Office. Si 63 diri ang nagapabilin karon nga sarado kag wala na maka-operate. Ginpahayag ni City Legal Officer Romeo Carlos Singh Jr. nga kutob sa hindi pa makasecure sang permit asa sa bulan sang Disyembre ang mayara na sang penalidad kung mag-renew ini sang ilang mga business permits sa Business Permits and Licensing Office sa madason nga tuig. Kadaman sa mga negosyo nga napasaladaan, mga restaurant kag mga baligyan nga hasta karon wala pa nakaproseso para sa nagakego nga permit halin sa syudad. Ang subong na year, bayran mo man diapon mo. Piskan, hindi ka magawa ng permit, bayran mo man subong na year kag tas sang next year. Bali magpa-permit, attorney, once na wala ka permit, if ma-inspect ka, may Violation, penalty. may Ilan 1 year. penalty na? May 1,000, I think, na penalty. Yeah, Dayon bayaran mo pagid ang permit, kidya fee mo yan. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, isa sa mga apektado sang ashfall kag baho sang asupre bangod sang pagbuga sang pulkan Kanlaon amo ang gintugdan sa Bago City. Mga staff sang Rafael Salas Park and Nature Center ang temporaryo nga wala ginpa-report subong adlaw bangod sang kakusog sang baho sang asupre. Suno kay Dr. Mary Jean Ortizong, pamuno sang Bacolod o Bago Disaster Risk Reduction Management Office, sang Lunes, November 4, may pagtupa sang manipis nga ashfall sa Rafael Salas Park and Nature Center sa gintugdan sakop sang Barangay Ilihan. Kaina may na-monitor man nga pagtupa sang manipis nga ashfall pero may makusog ang baho sang asupre. Gani wala na gin pa-report anay sa Tourism Office ang 18 ka mga staff sang among Park and Nature Center.
Patag ni Ortizo tungod man sang direction sang hangin, hindi manigar nga maapektuhan ang pila ka mga lugar sa bago sa pagbuga sang bulkan kanlaon sang Abu. Damlag pa na orient na nga daan ang mga pumluyo sang lugar nga masami nagakaapektuhan sang bulkan kanlaon kag kun ano ang himuon sa kasubo nga tinion suno kay Ortizo. Sa November 7 sa PHIVOLCS monitoring report, may 14 na ka mga volcanic earthquakes kag duha ka ashing event ang na-record. Patag ni Marie Andeline Quintia, ang resident volcanologist ng Canlaon Observatory sa La Carlota City, ang padaan nga digasing sang bulkan. Pero manipis lamang ang na-monitor nga abo gani kung ipalid man ini sang hangin nga yara karon sa northwest nga direksyon, hindi na masyado kalayo pa ang malabutan sang abo. Sakop sa sining nga area sunod kay Quintia ang Bago City kag Banwa sa Murcia. Subukan sila, wala sila ginpa-report kay ang sulfuric smell dala isog katama. So, stay indoor na lang din sila. Kaya sila galistar kay ang wind direction sa amon it sa amoning nga mga panahon. Kag sa Good Vibes, Philippine Dragon Boat Team nangin overall champion sa 2024 ICF Dragon Boat World Championships. Isa sa mga paddlers tumandok sang Sagay City. Ang baybayon sang Sagay, ang iyan na nangin training ground sadto. May report sa Romeo Subaldo. Ang baybayon sa Barangay Bulanon sa Sagay City ang nangin training ground ni Antonio Abelido Jr. para matun-an ang basics ng pagbugsay sang bangka sadto. Halin sa bangka nga ginabugsay, karon dragon boat na ang iya ginadala. Isa si Antonio sa katapos ng Philippine team sa 2024 ICF Dragon Boat World Championships nga nagkompete sa Puerto Princesa City sa Palawan sa sinigid lamang. Ngagin pasakupan sang 21 tanan ka mga pungsod. Ang ilang nga kategory, nga Masters category, nagakuha sang 5 ka mga gold kag 2 ka silver. Istorya ni Antonio, ang iya amay isa ka mananagat sa Sagay City. Nangindako nga parte sang iya kabuhi, ang baybayon sang Sagay. Diri sila nabuhi nga siyam ka mag-ulutod, ika-anom siya. Sa siniman nga dagat, natun-an niya ang una niya nga pagbugsay sang bangka. Basically, sir, sa Dragon Boat talaga sa itong tinatawag natin na proper na paglalaro. Wala pa ko niya, sir, kasi pero yung tatay ko, sir, is dahil managat. Okay. Yes, sir, sa Bulanon, sir, dahil lang ko, sir, medyo may alam na, sir, into paddling, pero hindi, sir, proper na paddling kasi siyempre iba naman yung literal, sir, na yung sa dagat lang saka dito sa competition. So kumbaga sir, ang mga basic into paddling na learn mo na siya nga daan sa dagat sa Sagay. Yes, sir, yes, sir. Nangin katapo siya sa Philippine Marines kag nakasulod sa Dragon Boat Team. Nagbiya siya makadali sa serbisyo kag sang ulihi nakasulod sa Philippine Coast Guard. Nagpadayon sa gihapon ng yahilig sa paddling. Bisan nagaedad na, wala siya nagauntat sa pagbugsay. Sa team ko, sir, sa kategory ko is 4 na 5 gold, 2 silver. Pero all in all, sir, sa buong team ng Philippine team is tayo sir ang overall champion sa buong sa world world championship. Nakakuha tayo sir ng 11 gold, 21 silver and 8 bronze yung Pilipinas. Okay. So tayo sir ang overall champion sa world na 2024 sir na world championship. Wala man kuno abi may ginapili nga edad ang ini nga sports, may kaupod sila gani nga 70 years old na. Kung si Antonio lang ang masunod, luyag niya makasugod sang isa ka Dragon Boat Team sang Negros Occidental bagod nakahibalo siya nga madamo sang parehos niya nga pwede ma-training kag mangin katapo sang Philippine team. Actually nga sir, passion ko talaga sir na magkaroon sir ng team sir ang Negros Occidental or Bacolod sir eh. Pero as of now sir, hindi pa ako retired. Hindi ko pa sir hindi ko pa ma-materialize kasi siyempre ang pagbuo kasi ng team sir sa Dragon Boat medyo din sir, kailangan ng sponsor talaga at saka support sir ng LGU sir. Kasi pag nagkaroon tayo ng team sir sa Bacolod o sa Occidental, Negros Occidental, siyempre ang inaakit nun is yung tourist para makilala sir yung local natin na city o local municipality. So yun isa sa mga projection ko sir na hoping sir soon na magkaroon sir ng team ang
Occidental, Bacolod, or somewhere kung saang sir, city dyan sa atin. Bukas siya para mag-training sa mga pamatanon kung gusto sang local government unit nga magtukod sang kaugalingon nga team. Ang marason nila nga kompetisyon sa Hungary naman after 2 years. Inspirasyon ni Antonio sa kada pagbugsay ang iaamay nga napatay sang 2013 matapos nalumos sa baybay. Robin. Saludo gid kita no sa aton nga mga atleta. Kag of course antes kita magtakop, tamayaw naton aton nga mga live viewers kay Sir Ray Tinosan, kay Gerald Estardo watching live from Riyadh. Subong man kay Ma'am Jubea Natavio, kay Lynn Binyalon, nagapa-shoutout siya Mama Rosario, sa kay Inday kag Superio Roslyn from Singapore, kay Rems Piñado, Benji Berlas, subong man kay Gloria Bantigue. Nagapa-shoutout man si Leo Litok sa mga taga Carmen Talisay, kag si Maricon Valladores. Nagalantaw man from Fairview, Quezon City, si Romel Gallo, Joseph Ernais, kag Renato Espinosa. Kagamiyad to mga top stories of the day, tubtubwas, ako si Nico Dalpin.